Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, pitsa 26 na. Bulan sa Disyembre, tuig 2020. Uy, anong kaadlaw na lang ang nabilin? Welcome na ang tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo? Ano ka signifikante sining adlaw sang Disyembre 26 para sa mga katapo sang rebuilding New People's Army ika-52 katuig nila nga anibersaryo. Imagine ha, sa sulod sang 52 katuig, wala mapapas ining mga rebelde. Nagkalain-lain nga presidente ang nagpungko sa palangakuan, padayon ang pag-ayam, padayon ang pagdeklarar gira kontra sa New People's Army hasta subong number 1 kag mayor nga problema gihapon sa ngaton gobyerno ining rebuilding New People's Army. Si Defense Secretary Delpen Lorenzana kahapon nagpalayag siling niya abi untatin nyo na ina kay wala kamo sang anuman nga tsansa nga matumba ninyo ang gobyerno. Hindi kamo madinalagon sa inyo kausa sa pagrumpag sa gobyerno. Amo ning panawagan ni Lorenzana. Sabat sang Communist Party of the Philippines
nya kami magahiwat sa amon anibersaryo katulad sang nagahiwat sa iya kaadlawan, magasilibrar kami sang pinakasimple apang masadya nga anibersaryo. Purti masadya nga anibersaryo purti ini. Kay padayo nila nga idoso ang ila kausa sa likod sang pila ka ginaligar pagpang-atake sang militar. Hindi maintindihan, 52 anyos, purte. Ang kausa sang New People's Army. Ang ila kausa ni mintas tanto nga may ginapigos, mintas tanto nga may ginadaog-daog, mintas tanto nga may inhustisya, mintas tanto nga hindi amo ang sistema sa paggobyerno kabudlay rumpagono sang Communist Party of the Philippines New People's Army. Kay may pila ka mga negosasyon man nagligad, hindi man madayon. Amo ining luyag sa gobyerno, amo ining luyag sa mga rebelde, hindi magsanto wala madayon ang negosasyon sa kalinong, wala pistok sa mga tuig. Puerte, no? Gadugay daw kabudlay papaso, no? Sang rebuilding komunista. Siguro, basi ko may magpungko nga Presidente Buwas Damlag nga maplastar yaw stobla, nga mauntat ining hindi amo nga sistema. May mga diferensya man May mga double standard nga makita. Lantawa bala? Kung imol ka, madakpan ka, nangawat 2,000, ilunggo sa bilangguan kung kaysa maduklan ka pa, masipaan ka pa. Pero ngara sa pwesto, gakuot sa gobyerno, minilyon, bilyon ng iban, honorable gyapon na panawag sa ila. Kung ara sa bilangguan, kung ara siya sa administrasyon, makagwa. Daw wala lang ang kinuot niya sa kaban nga tao, nga kwarta sa gobyerno, kag kwarta sa tao, daw wala lang. Pero kung imol ka, mitas tanto ka jutay sa tala mo, daw manigulang ka sa bilangguan. Pipilabla ina, ka mga inustisya nga nagakatabo, double standard nga nagakatabo sa gobyerno. Base kung Buwas Damlag, may presidente nga magapungko, kag makahambalanay bala. Nga pwede tambalan ini, pwede taon-taton ini, kadamo na sang kabuhi nga nagkaladula. Kasakit pabatyagon, Pilipino kontra Pilipino, pinatyanay, Pinoy mandiri sa piyak, ga pinatyanay. Ang hindi gilang magsanto nga kausa ang kabangdanan. Kung saan no matabo ini, hulaton ta, Buwas Damlag, base may ara giman, magapungko sa pila kaadlaw nga makahatag sang solusyon sining 52 anyos na nga rebelde subong nga arangkada sang New People's Army nga rebelde kontra sa gobyerno. Ano ayan ang imuon sa gobyerno man? Para nga mag-intindihanay ini sila kag wala na sang padayon nga pagpinatyanay. Madamo ng balo sa mga soldado, madamo na balo sa New People's Army. San open ni matapos? Abi, husto na ina nga pinatyanay. Hindi pwede nga mag-atubangay kita gayuhumay. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Oy, DTX 500 ha. Hindi pagaliptan, adlaw-adlaw. Isduha ka adlaw gintalakay naton ang SSS bala nga dugang nga kontribusyon pila ka mga sektor nagapamalabag. Nga suno sa ila
Gapil sila kay Presidente Rodrigo Duterte nga kung mahimo, hindi anay pagpasakaan 13% ang ila kontribusyon sa Social Security System. Ari ho, ang Social Security System, hindi pwede nga i-postpone ang koleksyon sa pagpasaka sang kontribusyon sang mga miyembro sang Social Security System. Luyag Manila nga hindi pagpadayunon. O galing, ini ginbasi Manila sa isa ka akto lehislatibo suno kay SSS Senior Vice President kag Chief Lawyer Volter Agas. Siling ini din paagi Manila kag ini angot man sa Akta Republika numero 1199 sang Social Security Act of 2018 nga pirmado man ni Presidente Rodrigo Duterte sa tuig 2019 nga nagatugot sa Social Security Commission nga pasakaan ang kontribusyon 1 percentage point sa tuig 2019, tuig 2021, tubtub tuig 2025. Siling sang SSS, sa tuig 2017, may ara sila nga pagpasaka 1,000 across the board pension benefit nga ginpasaka sa mga pensioner. Kag ining benefit adjustment o pagsaka, wala na punduhan. So, posible, basi mabutang sa delikado ang pundo pag-abot sa natalana nga tion. Siling sang SSS President kag Chief Executive Aurora Ignacio nga mahimo nga ining mga pensioner posible ba si iduso pagid sang Duterte administration nga pasakaan pagid ti posible mabutang na sa delikado ang pondo sang Social Security System. Kag ginalantaw basi kon sa 2054 basi bala kon mapututikoy so ang botsilingon ang aton ulihing tubo ang magabaton pa sang pensyon ang nagapakadto pa 60 anyos base kon hindi na makaangkon benepisyo. Amo nang siling ko nagligad nga para ini sa aton daw alkansiya ini. Subong ang mga pensyoner gabaton, enjoy. Ang pila ka mga nagabayad daw gakosmod. Pero pag-abot sa tion, sang ila pag-abot sa 60, makabenepisyo man sila, makapensyon man sila. Ano pagid? Ang ila kabataan, ang ila kaapuan, buwas lamlag, kon sige, kag hindi mano ang pundo sang Social Security System, tugtubsan o, mintas buhi ikaw, padayon ang pensyon mo, ang imo sinipag-edad 60, kag ang nabilin nga ulihing henerasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Emergency meeting sa Malacanang. Talakayon, upod ang mga cabinet member, upod ang aton sini National Interagency Task Force, kag iban pa. Ang hambalan sini. Ini naman ang pagbuto sang COVID-19, ang strain sang COVID-19. Una nga na-record sa United Kingdom. Kadumdum kamo nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang suspensyon sang tanan nga biyahe gikan sa UK umpisa sang Disyembre 24 kag tubtob ini sa 31. Talakayon ini subong sa Malacanang kag iban pagin nga dalagko nga mga isyu. Daw hindi kita pagluatan sang kagawaw. May COVID-19 nagbuto pa. Kabay pa nga hindi na magdugang pa ang aton palasanon. Daw hindi siya magbiya. Wala pa siya matapna, may baksina, apang pipila pa lang ang natuslukan na pabakunahan, nagbuto naman siya. Ay ano ini nagkakatabo sa bilog nga kalibutan? Ang kalamidad, ang balatian, ang kagaw, kagiban pa. Daw hindi kita pagluatan, no? Sang kalamidad kag pamalatian. Di pa nga muyo, tani kabay pa nga, ay abaw, hindi magdugang. Wala pa matap na ang COVID-19, nagbuto naman siya. Sus kalainon, ano na lang ini ang nagakatabo sa aton? Guro may mga diferensya giday, no? Ang kalibutan. Kung nga daw ginawaswasan kita subong sang pamalatian. Siling sa mga katigulangan, sign of times. Siling sa iba niya, may dala nga pamahog. Nya balo ka nga nya malapit na lang. Maguba ang kalibutan. Inaya daw hindi mayong balita na. Hindi ta na pagpatihan kay kabudlay sina. Wala ginbasihan. Kung basihan tayang kasulatan, nagsiling na siya mo. May katipa na nga hindi eliwat pagubon ang kalibutan. Ang tao, mahimo, madula kag mapatay, pero padayon magaluntad ang kalibutan. Sino man niya nga mga, sus nagapalapta sini. Imbes nga magtingob kita pangamuyo para nga montat ang balatian, ang pamahog mong inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,